ang paghuraab sang himata sang 46 anyos nga isa ka miyembro sang LGBTQ community matapos ini ang ginluthang patay sa sulod sang iya sari-sari store sa barangay Sablogon, Passi City, las 8 sang aga, Marso 11. Ang biktima ang ginkilala kay Roselia Andrada, 47 anyos, sang barangay Manit, Passi City. Sa exclusive interview sang K5 News FM Iloilo kay Cecilia Sereneche, 57 anyos, kag tiya sang biktima, wala na ini sang liwan pa nga nakita nga rason sa pagpatay sa iya hinablos, kundi tungod lang gid sa negosyo. Base naman sa panaysayon sa mga nakakita, ang suspek ang nagpakuno-kuno pa nga nagbakal sa ila tindahan antes sinigin tiro ang biktima. Samtang wala makilala ng suspect bangod nakasuksok inisang helmet, naka-jacket, naka-face mask kag nagasakay sa motor nga wala sang plate number. Ginapayag naman nga 3 kalupok ang nabatian kung sa diin gilayon nga gindala ang biktima sa ospital apang gindeklara ini nga dead on arrival bangod sang 2 ka igo sang bala sa ulo. Sa karon nagapadayon ang investigasyon subong man ang backtracking sa Passi City Police Station agad nga matumod ang suspect sa pagpangluthang sa biktima. Kag ini si K5 Nicole Castañeda Teprado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.